Sa Bacolod City, suspect sang pagpangbuno. Nasapuan nga wala na sang kabuhi. Sa Himamaylan City naman, Negros Occidental, Barangay Tanod, nasapuan patay sa katubuhan. Yaring balita nga itong gintutukan. Nasapuan nga nagalutaw-lutaw ang bangkay isang ininga lalaki sa isa kasuba sa Purok Santo Niño, Barangay 31 sa Bacolod City kahapon. Sa pagpangusisa sa kaprisan, inapat yan 3 tubtob 4 ng kaadlaw ininga patay. Ginkilala ini kay Prince Eric Poncehan, 34 anyos. Sang Domingo, gintumod si Poncehan nga imbolbado sa sabing incident sa Barangay 31. Kinapahayag na bunan sining isa kalalaki nga nagtambag lang sa ila pagpukutay sang isa pa kalalaki. Padayon nga paayong biktima. Nagpalagi si Poncehan kag ang kaupod niya sospek kag wala pa nakapauli, tubtob na sapuan nga patay sa suba. Ang kaupod naman sini ang padayon nga ginapangita. Ginuduso sa kaprisan sa pamilya ang ipaidalom ang bangkay sa autopsy, agud matubod ang kausa sa iya kamatayon. Siguro may pilas ni siya nga naagoman. Siguro nasapuan ni siya nga or nawadaan sa sangyan ni nga kabuhi that time. Kay ang iyang nga upod nakapalagyo man or base ginbayaan ni siya. Patay na sa nasapuan sa tunga sa katubuhan ng Barangay Tanod nga ginkilala kay Carmelito Castro sa Barangay Tuoy, Himamaylan City. Sa investigasyon sa kaprisan, nag-isahanon lang si Castro nga nagatulog sa ilabalay sang posible ginsulod din isang masospek kag ginbuno. Matapos bunon, ginbilin lang sa masospetsadong bangkay sini sa katubuhan. Padayon, investigasyon sa kaprisan dala monitor sa mga persona nga nagwasulod sa area malapit sa balay ni Castro sa may inoras nga siya ang ginpatay. Upod Kirino Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.